Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Ay, sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palawati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 14 minutos karon nga adlaw, Lunes, Petsa 14. Hoy, dispera sa Mother's Day, ha? Because tomorrow is payday. Sweldo. Ina kon may bilin pa. Lunes na mga edisyon sa inyo sininga pala tuntunan sa kinahanglan liwat naman na maging kabuylog nato ng puwersa. Sa ato sininga mga patrol unit reporters in action. Sa ato sininga correspondent assign na karon fielded na sa tagsa nila sininga mga areas of assignment. Sa paghatag naman sa matutuod nga sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Mga police report nabalhag opisyal sa Police Blotter Entry sa aton sininga Polisan Central, Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton sininga Patrol 2. Aton sininga Crosswind Patrol kay na pa nagkalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondiran na nga mga insidente. Way ta ginapangayo anano pa nga mga eventualities nga magkanabo sa karon nga gabi durante gamat-amat dalom ang aton sining kagabion. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kon may, aria lang kon mais, importante way lang malisya. Aksyon papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga balita, update sa national kag international news center sa Action Radio Bacolod. Lunes edisyon, buylog nato na puwersa ni Action ang Defensor.
Of course, of naman kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup 3 sa aton nga IT expert, Action JM Viking. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Sirad Sang Bago. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng News Agad ang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niya ako sa Nabilin. Isa ka oras, 12 minutos. Nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Sa mga maninay kagbanino, again and again, let me remind, ha? Preparar. Ihada kagihado, preparar para ganar. Go, go, go na sa kalendaryo. Dala ballpen, lapis. Pat ini naman ang numero. 11 días na lang ang nabilin. Pasko na. Huwag gidada. 18 días pa nabilin. Goodbye sa 2020. Ato naman liwata biyabihon ang pagsulod sa bagong tuig sa 2021. Masami ang ginapangamuyo sa tanan sa adlaw sang Pasko. Sa pagbulag sa bagong tuig, sabay pa nga makaginhawa na kita sa aton padayon nga ginatubang ang pandemic COVID-19 nga virus. Sa aton nga magkaaksyon liwat kamo namon nga ginaremind. Please lang, sundon talang ang health protocol. Hugas kamot, sok-sok face mask, sok-sok face shield. Ang importante, social distancing. Amo na lang ng aton nga ginapangayo sa inyo nga mga pumuluyo. Kung gusto nyo nga mga normal ang aton nga pagsinalayo, patihon tarang ang pangabay sa aton gobyerno. Wala man sang pierdihon. Sa adlaw sang Pasko, kagbalag tuig, kabay pa nga wala man sang kabuhi na magaupod, kabay pa nga kita tanan magatililipon, kag magasaulog sang simple, kag masadya nga Christmas, kag New Year celebration. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:51 na. 9 minutos para bilin antes kita magaongot sa tak ng alas 10. Sa kinandan, unang abahin sa ato siling pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sa ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. ini mga bahay sa ato siling pagpangalagad, ginadulong man
ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bayan sa kato sila pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kaluman sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Una sa aksyon, Aksyon Radyo. Kagi nga porsyon sa kato sila pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kaluman Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:56 na. 4 minutos para bilin antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Bukod sila sang oras no. Atensyon sa mga Isabelenyo. Kay Mayor Irene Montillada, Mayor, may gabida. Merry Christmas sa imo da. Kag-advance Happy New Year sa Vice Mayor dira sang Isabela kag sa mga katapo miyembro sa Sangguniang Bayan member sa Isabela. May gabida sa inyo ha. Ano to natabo? Ito mo tao na sa inyo nga pag switch on ceremony sa inyo dira lights sa plaza. Mayor Irene Montilla, Mayor. Grabe niya pagrespeto, kuya kay Mayor Irene Montilla. Sa tutuod lang. Abuot, di kang mapisa, maning alkalde sa Banwa sa Isabela. Pero ang mga animalis, mga alipores, aras palibot siya, hindi may katanan ha. Huwag ko nag-generalize. Pila lang inisla nga pwede mo maisip sa tudlo mo. Ang mga animal kalampingasan. Ining animal nga si Frank Chugatis ni ho. Ining lampingasan nga si Miss Chris de la Peña ni. Kapangita, ginisang katol nila. Bakit anta ka mga duwa, pamungguon tagid ka mga duwa. Mga animal ka mo. Huwag ka mo ya opisyos pangabuhi nyo. Abang pangabuhi nyo mo yung atindira. Ang pangabuhi sa ibang nga tao, kakunan naman na makitaan nyo, hinugay ka mo komentar, na wala man ka mo sa pamatuod. Ining animal kalapingasa, ni nga si Frank Chocadis, naging disilis pa sa iya sining profile pic ka na Santa Claus, oh. Ang itsura ka daw kuring kuris-kuris, inisla niya ka Santa Claus gulpi.
Ay kanimal nga klase ka tao ni si Frank Jocadis na halaran ta ka ng itlog sa may Carmelite niyo. Pangamuyon nga magpangilat ka si Isabela, ikaw ang unahon igo kakilat. Ay animal ka klase tao. Why ka nagigya opisyon sa pangabuhi mo? Ang pangabuhi sa iba, alam mo ya ka atriber, manatribido niya si Frank Jocadis ni. Subong dali na lang namon mabalaan ang ngalan mo, Mr. Frank Jocadis. Tandaan mo subong gabing hambal ko sa mo, once ka mabalaan ko gani gid ang kompleto mo nga ngalan, kakundiin ka nagaobra, ka departamento, kadtuon ta ka taga-inosnos ta ka sa imo nga ginobrahan, nga animal ka. Why ka gid opisyon sa pangabuhi mo ha? Isyuan mo dito kag radyo nga nagabatong pero sa Isabela. Hoy Mr. Jocadis, anong pamatuod mo, anong bidensya mo? Animal ka karon na. Lampingasan ka klase tao ka. Ang pangabuhi mo yung imo tubangon kung paano ka mag-asinso. Isyuan mo na taga-akso radyo nga nagabatong payroll ba? May payroll diya sa Isabela. Hindi ka na si Mayor Irene Montilla ka isro sa problema ya kabigaduhon sa Isabelenyo. Managtap pa si payroll sa ibang nga tao. Uwas kang akso radyo sa payroll sa Isabela. Animan nga klase ni si Frank Jocadis na kabay pa nga animal ka kilatan ka. Kabay pa nga banguton ka karong labi. Hindi ka nakabugtaw bla. Pagbugtaw mo, ka na sa langit. Hindi ka nakarak na sa impyerno. Ang bangkaw nga speeding pork ni Satanas mo ito matoslok sa alingagngag mong animal ka. Kaya kagidupisyon sa kabuhi mo. Ang balong mo pa digak sa radyo, kung natagaan kami di hamsang pastor, kadto di ba kay isangsang ko sa ba mong hamang ginasiling mong ginatag sa pastor diri samon. Masiling ka may piro lang sa radyo da. Para sa ibalo mo Mr. Jocadis, hindi na kami kinanong yung pirol. Kay diri pa lang na samon nga istasyon sa Action Radio, bastante na kami sa sweldo di. Bastante kami sa benepisyo. Way labot sa mga kayuhan pati ginahatag sa amon manager. Kung animal ka klase Jocadis nga Franka, imo ka lang sa ngalan mo da. Ilis-ilis ka profile pic mo sa taklaws ka, animal ka. Toslokon ta karon sang speeding pork nang lingagngag mo animal ka. Lampingasan kasi tao ni si Frank Jocadis. Kabaloko, ara ka lang da. Ara ka lang sa palibot na. Dali na gila naman mabinggo nga alam ako tudtod. Mabinggo na mo na nga alam mo tudtod. Diri sa Action at Patropa sa Ligon ta ka. Adlaw-adlaw kada gabi is program ko. Ididikit ka ng animal ka nga lipingasan ka. Huwag ka ubras pag-abuhi mo. Ididikit ka di adlaw-adlaw. Mr. Frank Jocadis, daladala mo nga lang hindi mo. Mabinggo na mga ngalan na mo, ngalan mo da. May mga informan kami blada. Dali lang gina na mo establish sa imong ngalan. Ini mang utro man nga nagadala-dala sang Miss Chris de la Peña pinanas ang iya sining akon. Ang iya sining gindelete siya ang account siya. Delete mong account mo nga nami sang bura sang baba mo. Bubuha ka mala tayo ruma. Mga tao bla nga wagi jabla ka pulos blaw. Kami magkomentar bla hindi bla sakto wow. Hindi establish pa namon ni ngalan ni Miss Chris de la Peña ni ho. Din delete sa gulpi account siya. Hindi na makita ng account siya. Si Frank Jocadis siya ang profile pic kini sila ka Santa Claus. Kanimal klase tao ni. Tapos gin-delete itong mga ginpabutang niya sa sini nga Facebook. Pero ba si kung ginutikan sa blang, uy, kamango si mo, kakasana. Makabalo lang kami sa ngalan mo gani. Prepara kagid Mr. Frank Jocadis ha. Dala mo pang animal ka ngalan sa Sineco, nga lineman ka. Baw pangamuyuan ta ka karong gabi, pagtulog ko sa gabi pangamuyuan ta ka. Nakabay ka pa kuryente ka. Pangamuyuan ta ka siguro magtulog sa gabi, pangamuyuan ta ka. Nakabay pa ka makuryente ka. Hindi gani. Makuan ka, abuton ka sang
Pamla nang hindi ka nakabugtaw bala saga. Igo mamabugtaw. Ato ka namin sa impyerno. Ang kalayo kataba-daba bla. Kagasinggit ang satanas nga, welcome! Frank Jocadis. Sana all. Kabay pa nga bangunguton ka, Mr. Frank Jocadis, ha? Amo na pa nga mayuong ko. Duwag ini ka mo pa nga muyuan ko ni Kwam. Ni Miss Christy Lapina, kasi magtulog. Nga bangunguton ka mo nga duwa. Tungkol sa ginahimo nyo, nga pato-pato sa parehas nyo. May Diyos sa kalibutan, kung hindi kami makabalo sa imo, tungkol sa kalampingasan, kakanimal mo, ang Diyos bahala sa imo. Kanami sa imo. Ay, ha? Ang imo bala pangabuhit na Jocadis, Frank Jocadis, amo na dablang tingwai, nga makakwan ka, makabuli ka sa pamilya mo. Hindi kayang iban nga mga tao nga way kalabot-labot sa isyu. Ginapato-patuan mo nga nagakwa kami dira pero sa Isabela. Mga Isabelinyo, mati ka mo ti permi sa Aksyon Radyo. Kaya kung mabingo na mo ng alam ni Frank Jocadis si katutod, pabalon tagid ka mo kung ano ni kalampingasa kakanimal yo. Mo maning Miss Chris sa Dilapin yan eh. Ha? Otro man eh. Ay gani-gani si Mayor Irene Montilla da. Kung sabagay, ti sa lagid man mong ang gobyerno nagasiling nga sundon ta ang ginatawag nga social distancing, wearing face mask, face shield. Ito yung sabat to ni Senator ni SB member Montilla man. At tani kwanta nila to mong i-video tani blan nila to. Kitik ko sa tao sa mo nga mga sahi sa okasyon kasi hindi magid man mapunggan mo. Pero going back sa issue niya ni Frank Jocadis, wag ini siya kamoturan na magmuisyuhan niya aksurat yoga may piro kung sa Isabela da. Kapala munggo ganito si Mayor Irene Montilla sa problema niya da. Kay kapigado man sa banwa sa Isabela, pero masiling ka pa imo yang masiling ka pa imo nga ara ang pero, ara sa pero lang Aksyon Radyo. Sino yung ara sa pero da? Sino mga personal da? Kanami kasi mo Mr. Jocadis, no? Sige lang, Frank Jocadis, may imo kagid. Mabinggo na ganit na mo ni ngalan mo ni, animal ka. Ipakagata ka din sa buhaya, sa kwano? Sa man nanamita ng buhaya magtulong sa tao nga bilog lang ang baba kasobra lang kagagay mo imo bala istorya drawing kores-kores paborito gina sang buhaya sa may sa may breed ko kanami mga klase tao niyo. Gilang si Miss Chris de la Peña ni mo man niya utro man eh. Gindilit ang i-account to. Yop niya doon guro sa pinsay niya doon delikado tapos niya doon hindi mayong ginimo ta. Si Frank Jocadis siya ang iyang siling profile pic nga drawing kores-kores. Ginisla niya ka profile pic ka kung Santa Claus tapos ang address siya Dubai pa. Kanim. Ay, kanimal kaging katao ka. Ay! Ha? Kanimal kaging klase tao ka. Damo kagid kakwan. Damo kagid ayo. So tayo gini siyado Brian mong amor din. Sige lang hindi ni guro matapusan ng tuig kabay pa nga sa antes pa Pasko mabalaan tayo totoo yung ngalan kay Paskwahan tagin siya sila nga duwa ni Kwan ni Miss Chris de la Peña ni kay mga atribido blau huwag gidya blau sa kabuhi nila abin nyo kabuhi ta mo na yung Kwan na tagain yung importansya ang obra nyo himo-himo istorya huwag ginaya pulos masiling ka pang natagaan kami din ni Pastor Ham
tok apan tayo rum. Madudla ka animal ka nga Frank Chocadis ka. Ay ka mong bunggoon ni Miss Chris de la Piña niyo. Kanami kasi niyo kadua. Guro ginambalan siya sa ilang abos nga, hoy, pang-islin nyo na, pang-delete nyo na, mga gin pang-post nyo na sa inyo nga Facebook. Tinutika nyo sila guro mayo, bla. Ang ginahimo nyo na, hindi na mayo. Oh. Ipanasa na, islin nyo na. Oh. Tinutika sila guro kabos nila. Ang namurag-muraga, sabi nyo, ay, uuno, minimayo ni. Ito man sa ginpost sa Aksyon Radio to sa damo tao to sa plaza sang Isabela, ah. Wala mga bito sa maginbuyan nga komentaryo nga negative. Kasi sa tuod lang, ang picture to, ipakita naman ka muli kadamo sang tao sa plaza sang Isabela. Wala kami ganito yung nagpakamalaot kay Mayor Irene Montilla. Sa bagay, si Mayor Irene Montilla, kabalo man na siya nga hindi pwede ang damo tao. Kung saan tao, hindi mo mamapunggan tuod mo. Pero kung sige po niyang respeto, kaya kay Mayor Irene Montilla, kapabiling Japon. Sa Vice Mayor na si Isabela, siya man sa mga konsyal sa Isabela, galing ka may pila lang ka mga alipores, na mga basa, kag daw ang overla pabantay lang, komentar lang, kaway bang gani isang ebidensya, na mo ning resulta, oh. Ibuwas sa lana kung sila itlaws Carmelite, ibuwas ka duwa. Si Frank Chocadis, si Miss Chris de la Peña. Kantos ko magtulog, pero sa gabi, pangamuyuan ko ning duwa. Nakabay pa, bangunguton ka mo. Mga lampingasa, animal ka mo sa... Ay, ho. Ilang, ha? Mr. Frank Chocadis, Miss Chris de la Peña, preparar para ganar. Dalang ko nesta. Huwag masaka ang dugo ko. Masaka ba di ko una tumba, wala way pilaso. Ay, mga animal, oh. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10. 10 na kita. Standby na sa mga report, no? Giga na sa ato sa lima correspondent. Una akong report, ano sa ato sa lima Patrol 2. Ato sa lima Crosswind Patrol. Unang tang observation report sa taga Isabela. Action Jan Diaz. Ari ang tsakto nga taga Isabelinyo, Jan Diaz. Amo ni ang may puturo, lakadlaw. Hindi pa munggan masikon manging konsihal sa banwasang Isabela. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Basiya mo pa na magtinda ka magsipa kay Frank Chocadis ka kay Miss Chris de la Peña. Jan? Sulod na! Ha? Sulod na! Sunod na katindakan pa. Sulod na ang payroll! Ay, karami ng mga tao, no? Sulod na, no? Maring gabi ang select, maring gabi sa tutunan nga mga kaakson mo bulabog na ang panimpo sa gwa sa Macolod. Sa sulod sa News Center, kaganang susbot, mainit-init. Mainit-init. Pati sa ato ng Facebook Live, medyo mainit-init man ang talakayan, kagpatakpakan na muning budlay sa Facebook Live kay kung dali na to sa tali, nagkomento sa Facebook Live, ang bot pinagurok pa, ikramaas. Laban, gidi. Ano nga kakson, maring gabi, mabulabog na o dias palibot ng surad. Ano, may hindi rin mang dayaw, di kinali, karon lain naman ikaroon ang aton, dari nga matangtana. Pero, aksyonerek aton yung paglambiyong, aba, palundom ha, sa totohan nga mga kakson, kaya nagapuro pamangko, damo, may naga-message sa aton, even sa Facebook page, sa Aksyon Radio Bacolod, bisan pa, personal natin yung numero mga kilala natin Tris Bacolod, yung pamangko, inag-ingaw na naman. No, pero abi naman China, kundi lang to damping, do gatalang-talang kami ni papangkod din, kami sa wala, kung sa tuo, kay kundi hindi mo paktan, kundi iningaw-ingaw ang mga bombero, eventually mga kagson, yes, konfirmado, no? Positibo, hindi sa COVID-19, ha?
Positibo, may sunog nga nagluntad karon nga gabi Dres Bacolod, pero isa ka balay galing kay ti amo ginaguro actually isa ka disadvantage kung ang puloy ani mo pero dito kag sa pinakapunta kag putok-putok kanto sang pinaka ligwang lugar. Especially kung hindi na masulod ka mga fire truck. Isa gini ka mga kabuday ko kaysa so even disaster risk reduction, no? Even action direct ang mga fire truck, mga pulis. Amo gini usually kabudayan kay subong ka rin las may purok side may sunog nga nagnunta do payag-payag lang man siya kay himo bla sa kabayan ang palibot sang balay. No, may nagatinirman gali kay ginaparentahan na ini sa gali, no? Ang balay action rec siguro dasig ginlamon sang kalayo kay himo sa light material and usually ko na mo sining mga cases action rec dasig man maglaptang kalayo may laki wala naglaton sa tupad nga mapuloy-an ang balay lang nila mismo gali kay ang subo dire pagsig na doon kay ina do wala to may nasalbar nga ibang nga gamit ang tagbalay galing kay ti idulom na balang palibot hindi na nila makitaan pang area dito nag-pull out na lang gid ang ibang nga mga bombero kay kabudlay sudlot ang lugar magpati kasi hindi may taytay kang agyan sa kadamuon guro sa naglabay nga taytay do tayan ako to pa yung kabinitis wala sa ibang lugar nga magkabulasot sa taytay kay na aba ko ba disgust sa gritani kung dito kita to nagkarabulasot sa may suba do dampi kamay taytay dumi nagguba balad sa taytay siguro no nga pagpatabok mo amo tong agyan mo dari sa nga iban kay ina nga mga firemen wala na lang gid nagtabok ya dili na lang gid nagulat ka nagulat sang update man kay pagabot ina sa area do dasig naman guro na palo ang kalayo or it could either be nga sige nga ginlamon sang kalayo pero wala pa investigation ang katapo action direct sang Bureau of Fire Protection Bacolod o kan BFP may angot sila nga sunog wala pilaso na sa sunog action direct no danlog ang dala naton dugangan pagid sang asfalto diri sa may laksyon nga kapila ng kawan tubtob nga pila diri ka mga drainage duway gid sansa ay bang nga drainage di buho di ba na nakalusot ang tubig di man sa laksyon lang area siguro nalipatan ay not mo kung nalipatan or base hungod sang iban no nga wala gid nabutangan sang buho pero sa gyapon may problema kay usually kunami gid man ang pagplastas sang asfalto dira ano na ya paano bala ang dalan action direct hindi tigis subong kung magbiyahe ka bisa nagamotor ka galumpat-lumpat gyapon kay nyara na portion nga nataasan ang pagsampaw sang asfalto wala guro na hipid la napapilag sa tapan gidila base guro tinali sa trabaho kay kagapon dahil ko ni sa Wilakson paglabay ko gasigi gapon dira kapon pang sampaw to sa mga asfalto bla may lang gani kay mga nagatambay diri sa may Lakson nga mga alsa pa daw na asfaltuhan kung asfaltuhan disgusting kada kakabitani sa Manila nga parte sa nawas sa gitani ganarang iban pas bungmong damo gid may nagapangita kag do naga-take sang chimpo dabay kami ginani papang sa may mga lodging house do ya lili lang ko galan tam bako do ka ano ba kon baga sa baligya lang eh bako do perting binta goro ay laban kay do gagwa sulod na nga do rulas guro niyang ilo kada mga ano gana mga doormen ano kabalik-balik sa mga karto ay gaano ba kwagit simpo kay ti ganar mo no boss 15 nga daan no dumanta naman ang payroll kay 15 nga daan buwas ganar sa iban tamo gini event gani pero subong nga Monday hindi gid masyado ka traffic ang Bacolod pero damo gid na nagalagaw even sa mga mall kay na nag-attempt kami kadto sa bala sa may Mandalagan ginset ko namon kamusta tong sulod damo tao apertig dahil minutok ang tao sa mga mall action direct abala ko pa aba pala sabi kayo ba secondary sa may SM o sa Ayala gasinong bali dito sa Rob Guro do na masado pagabot namon do puro pareho lang sa gyapon black yan gasinong bali tao gasinong bali putangki pero bakit ano man amo na nagaritin nalain kay riti ko responsable ka bala nagasunod ka social distancing bisa na ano wala kasi dapat masulon mo kung responsable yung tao dapat sila na mismo makakalo kung ikaw abing tao palayo ka sa iban para hindi ka bala magamalon nga kung nag-violate ikaw sa social distancing action erect no? So hopefully masunod na sang iba no
Pero ano lang gid, antes katag ang isa ka maayo kag matahom, mabugana nga balita karon nga gabi. Bawo mga kakson dring panumdom lang ha, dapat may protocol gyapon. Hindi dira Correct. magano nga himos nga mapepara ka mga ilis so kay makadto ko buwas ini nga lugar. Ang aton karon nga picture karon nga gabi, diri bla sa may lagon. Oo. Kalabay ka lagon gina di ba action direct? Ini gabi? Oo. Oo. Taon na no? Nami na Perfect ka taon sang lagon. Lagon na subong nami na. Oo. Kay karon nga adlaw nagpatigayon sila sang virtual. Bot silingon online lang. Wala kita yung action direct may magiging pang-imbitar ha. Bisan pa ganing katapos sa media wala magiging imbitar. Pero kay may nagapasa sang picture, kundi may picture na naman kita nga na-post. Correct. No? Bisan wala kita dito sa area kay na sa sulod sang Kapitolyo Provincial galing kay Tik kabalo ka naman may ara ginaya grupo nga kisabi even sila no ang Kapitolyo Provincial lagi na nagapasa sa picture especially may mga events sa ibang parte dahil sa may na post actionary kag kita personally tapos ang ginpatigahan kay na nga lights on nagbisita kita subong nga gabi diri sa may provincial capital Lagon. Good news ang balto kay na nila may mga gakaradula sa online diriya ara gyapon na duha ka karbaw no Ara pagyapon may kahalin. ara gyapon galing kay dong isa do gapangurob na gitong isa action direct Oo. aga pa kigito sa do gapangurob na sa iya ilong o ungag-ungag na gid ang bala na portining sugane kasi ilang suga sa kontubangan ba kay gid mo talang gito sa misang dako-dako lang suga na bla Oo. dragi sa tsura gid butang na do nagka-reflect gid sa iya nga nabong Wow. no di ang basang lalaki ito yung ka nagakapyot sa may karbaw bala-bala ka na silaw ako diya handong di ako kaya diri sila na duluman dampiang sa may ano mo ang sa may gakapyot sa karbaw ang sa karbaw tidig to haklo ay gito tanan no kuha ay gito tanan nga kasanag pero makita nyo da usually may mga parol sa aksyon kadlag po Okay. and then may ara sa ngalan sang banwa or syudad sa probinsya so Okay. kada parol ara dira no bisan diin ka mga banwa kag syudad may ara kamo dira parol nga inyo pero pareho lang na tanan design ang parol nga dagko nga nagakabit sa mga kahoy. Nung kay nang isa ko to na picture kung paano sa Murcia, makita ko dila Castellana kaina, hindi ko magsala do may pala. Basta gapasunod naman siya in alphabetical order, no, do alin dito sa piyak sa may left kung nagatubang ka sa may Capitol. Ara sa wala, ara do nagapasunod gipalibot na doon actionerek ang mga parol nga makitaan sa aton mga action. Ang sa Lagon hindi ka madagal maglapaw sa Lagon kay may sugaman. Hindi ka naging kumurot sa Lagulaga o sunod yung kumurot na ang magdiretso ka sa Lagon kag magtupad ka to sa mga tinapya to basi ba mga gabi nagaling sa mga gwardiya sa may Lagon actionerek na lipat sa magkuha lang alang ginakikaplan na bilang sa pamatis na kung gabi ko sa action night patrol no sa mga gwardiya dra sa may provincial capital Lagon may lang pagbantay sa mga isda kay basi maglumpat kag madula ako ko sa hindi madula isda ka man sila kag bantayan gid inalay karon kon mangilay ang karbaw discuss sa kung may mangilay pati karbaw gapangilay no may mga ang pinakamaayo diri sini kay bisan actionary may dila disenyo wala lang nila ginadisgo bla ang safety sang tanan. Bali ako makadto ka dira sa gihapon ang protocol gidaya kung ano ang ginaobra magsulod sa Lagon amo ginadapon nimo nga sundon bawal ang mga group nga mga inupdanay no nga magkiniti ay dira limitado ang numero sa makadto lamang so ang matabo hindi ka pwede ka tinya dira sa madugay especially kung may nagahulat no sa gwa action sang Lagon kaya mo nang ilang proseso nga ginasunod inaguro ano lang arab lang sa idalom sang kalipayan nga makapapicture sila kag of course ma-appreciate nilang katahom ang ginaobra guro sang probinsya is dapat sa gihapon i-make sure nga safe ang tanan no that is why nga may mga protocol gihapon nga bawal nga magpinagusto nga sulod no pwede ka sa exercise even gani ang mga hulag na limitado gihapon kay kabalong tanan nga may mga protocol pagid siya po actionary nga ginasunod no inadra sa may provincial capital Lagon so sa aton mga ka-action pwede na ka makakagto pero sundon yung kidigyapon ang standards like pagtuktok ang mandatory nga face mask
Dili ba ko of course serve kinanglanon gid. And then observe ito mag social kag physical distancing. Kay once hindi ka ma-observe, discuss siya. Hindi ka gipasudlon sa gwardya, makabati ka pa istorya. Makabati ka pa istorya kag imbes nga magrami imo dalibot-libot, natonto ko di sampo ka kilay mo kung makabati ka sa magtingaling sa gwardya. Ay man baka bilang ka KJ man sa gwardya, di maglagaw lang daw KJ karon kung matapikan ka COVID, yun discuss siya. Amo na ang iba na ilang surek sa may Lagoon, pasinsa na ilang na kuno mong sa iban nga nagabayular kay pagwaon ka gidya. No, mo ginadan sila medyo restricto, pero para man sa tanan, para hindi man sila daan lang Lagoon. Kinali may magpositive isa lang, kundi disgrasya. Kaya nga, apart ka sa contact tracing. Mas solve ka gid. Tapos na may isa lang na ganun, Braxton na kung mag-check sila sa backtrack, bala, di ba, bakulo, may backtrack kita, usually ginapayuan ka ginila yung valid ID. No, kay magkakatabokis ang imong backtrack lain ang ngalan mo, ginabutang mo kag sa valid ID mo kung di na pwede. So ginobra nila ginapayuan kag ginila sang valid ID para i-check nila action Eric, no? Karon nga gabi, isa na naman ka aksidente. May nagluntad na naman nga aksidente. Diri sa may Mabini, Rizal, ang auto gupigid ang iyang itsura. Do pareho to sang Proton Fix ang kilala mo. Plus, ang isa naman ka di pasahin nga jeepney, may gumaman sa iya nga kilid, ang pasahero na muyayaw pa sa driver sang auto, yambalya, raska, ilampos. Ako nung inampas ng driver, sang nagasakay sa front seat, plus, sang di pasahin nga jeepney, actually nga Fortune Town downtown area, ang balasiram na muyayaw, ginabuyayaw, ginang driver sa auto. So, kaya si Ferdinand Laga, niya magkinurbaan man ang pasero ko sa tubangan, kikrapit-lapit, kung nga daw mo tumubungguan niya. No? Amo ginaguro sa aton man mga ka-aksyon, kung may mga salakyan gid, kinanglanon, ginayang safe ka dapat sa pag-drive, careful ka gid, no? Kag isa ka, is hindi mo paktan ang aksidentes dalan. Amo ginano, duga, kaluluoy, ito kayo, ito insurance ka ng auto, bla? Gani. Pulting damage to action Eric dako yawan dito sa grupo para mongol plus pagida ang sa may ang sa may jeep to bala hindi dako man to ang lupok to daan ang duway ka guma agupi to ang sa dalom sang jeep man ang iya nga ulo to do sa ruso to sa may kilid sang pader. Pero hopefully nga makaya lang pa kag may marigluan ay naman siguro maluntad sa magtimbang nga bahin action Eric, no? Damo diri na sa may bala Mabini Rizal lapit sa may Sineco dra amo nang medyo dulom-dulom pero kabalo ko kay sang sang accident prone area siguro reckless driver lang gida, no? Dali kay bisa na mo ka halong dalan kung may upot gid nga lang pingasan man no nga daw ay kabalo sang iya nga ginaagyan so di disgas sa gid Japon pero dapat extra careful lang gid mga kagso, no? So paano na karon nga gabi medyo mabubugnaw ang panahon, let's embrace na mabugnaw nga panahon na kinapit na lamang ang ginatawag naton nga Pasko, no? Damo na kanta ilabas nyo na o ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Pati na ang 13-month pay para lahat. Okay na, okay! Damo na rin ka pangalipay sa 13-month pay nila kag mga bonus nila, no? Actually, ka muna, so, pampila ka sitwasyon sa balibot sang surad sang Bacolod, karon gid lamang nga gabi mga kaakson. Bantayan naman ang pinakamakson, balita, artikol sang patol, samtang kinabalaan naman nga nagalambihong sa pilaka nga dalanon sa palibot sang surad. Sa totalan mga kaakson, tandaan nga isa sa marason sang pagtugas sa malatian sa tonlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function.
rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa madalas sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2. Sa ito sila crosswind patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan ta lang si Aksyon John Diaz sa kompleto nga detalye sang iya sininga balik report sa finale sa atong sininga pagpangalaga. May gabi dira sa kay Buloy Palaboy. Great ko lang na si Bicoya nga sigila ko no YouTube sa Victorias. Ayos ginatamyaw taman dira aton nga mga suki katang palamati. Si Police Corporal Priolo, kang akong amigo si Police Corporal Mardukyo. Tanan sang Police Station number 2, mga kwani, mga K9 ni Police Captain Leo Istofa. Sa mga opisyalis kang miyembro sang kuana sa Bacolod Eagles Club, ayong nga bigid ka man dira nga pag paurok-urok pamati. Kay Romo Pasaporte alias Calboda, may nga bigid. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, kagay Malin Guarin Aligin, nagapaurok-urok it pamati sa Action Night Patrol. Amo man si Sir Benji Di Paulada sa Panokoy Sub-Fire Station, ka-monitor gid siya. Ito siya lang fire chief no sang Panokoy Fire Substation dira sa barangay Panokoy, no. Sa mga firemen ato dira sa Panokoy Fire Station dira, may gabi lang binagid kay Sir Benji Di Paula. Si Alan nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Amo man si Mel Picent Yadni ang Provincial Hospital amo gid yang balatian way sang magtiner nga pasyente sa wala sa mga tiner nga ba nagabantay pasyente sa Provincial Hospital ora sulok say kamanti amo nang ilang patakaran. Tanan, guwa ang nagabantay sa pasyente. Hindi may tsindihan na. Agot Borhada, may gabi ka kay Edita Jonas da, ba nagapaurok-urok ito mati sa Action Night Patrol program. Amo man kay kay Ihada Arjin Guadalupe Ilagison. Ang gabi dira kay Ihado Coleyo Quintos. Kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa at kay Christy Arribalo gapa urok-urok gid. Amo man si Maricel Bis Marande, si Inday Nimia Piadutse and family dira sa Acacia gapa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Sige, alin sa report ni Action John Diaz. By the way, ang report ng Action John Diaz, ginadulo sa kalawan sa Mighty Sea. Ang report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Gutib sa report, Jer. Merry Christmas. Yes, Aksyon Direk, maraming gabi sa mga Aksyon Kan. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Yes. Sa aton ay daw ka budlay man kay daw ang akon bla subong ba Aksyon Direk nasubuhan ko sa balita di sa amon Oo. kag sa labi na sa syudad sa Sagay Aksyon Direk. At nga daw bala pa bilang isa ka tawo kag isa ka nagalantaw man sang nagalantaw kita sang report o ko nagakuha kita sang report
So masubuan gyud kita action direct sini isang aksidente nga natabo sini Sus. lamang nga hapon Tuod, no? aw sa may syudad. Ay, ano to? Ang akon nga bipa panto nga akon apuga. Gadagyang? Gadagyang sila nga duwaw. Ay duwa ni kabilog mo. Okay mo na nga daw. Ara ga hampang-hampang sila. Good. Anyway, ang aksidente nga next direct natabo alas 3:45 takna sinigid lamang nga hapon, Disyembre 14 sa buong adlaw sa National Highway sa may Purok Saging sa Barangay Poblasyon 2, Siyudad Sang Sagay. Involvado ang isa ka series bus. Siyempre, ginapanigyan sa Balacan Transit Incorporated. Ang driver siya mo si Ramonito Bagayo Pilares, 38 anyos edad. May asawa, residente sa Barangay Robonob, Siyudad Sang Escalante. May mga pasero sa actually mga siya mga pulo, bilog more or less, no? Ilabot siyang konduktor. Nga pasahero kagaling siya sa bahinsang siyudad sang Sagay sa Sagay City Bus Terminal. Nagagamay padulong ko tali siyudad sa Bacolod. Ang ila sini nga paglakat sang pagbiyahe tiga pagwa na sa siyudad sang Sagay. Okay. Pero malapit-lapit pa na kasi dire sa Uluran lang gawag so direka sa sining Special Action Force Battalion nga headquarters, no? Ginatawag sa unang press report. Okay. Pero tisbo nga muna lang Special Action Force Battalion. So nala sinal may waiting si tadlong andalan 4 lane pa. Oo. Pero dira natabo ang amo nga aksidente. Nga sa din ang encuentro sa ka Ford Everest nga sports utility vehicle kon na SUV nga ginamaniho naman sa isa ka doktora nga ginilala kay Doktora Charlotte Macasling Bryan, 42 anyos edad, may bana, isa ka dentista sa Toledo, dentist 1 siya sa City Health Office sa Siyudad Sang Escalante. So ang residente sa Purok Sampaguita, Barangay Balintawak, Siyudad Sang Escalante. On board sini nga Iloy nga si Sonseta Bryan Isiroy, 77 anyos na, residente man sa ninabitang lugar, kagang ila sini nga daw timbang bala, no? Kumbaga sa kwante daw PA, personal assistance, o kung masilig mo na ito alalay, no? Okay. Sige sa may Nikos, Iliman. Amo ni ang sakay sa sining Ford Everest nga bago-bago pa ni kibanti ang iyang plaka, bala mo kasi for registration kag bago pa gid, no? Ang iyang salakyan. Okay. Sa sining doktora nga nagaling siyudad sa Bacolod pa kadto man kuntani sa may siyudad sang Escalante. So actually may ari pa din another vehicle nga involved in Mitsubishi 6x6 na truck na ginapanagyan ni Josephine Abi Rodeo sa Barangay Bato sila sa Sagay, pero daw hindi pa magkutod kapri kung nando kita hindi makontak ang numero ni SPO2 ko ni Police Executive Master Sergeant Juarez. Agod nga ang traffic investigator ng Bakwa tani ang nagkakaigong investigasyon nila. Pero resulta sinakson Eric ang natabo dire kasi patay gid ang Iloy sining doktora nga sakay sa sining SUV. Ini si Sonseta Bryan. Pero iniya ang iya pagiduha po si Jessamy Nikos sa muni napilasa lang siya sa wala iya na sini si doktora Charlotte Macasling. Wala siya maano. Ang driver naman nga si Ramonito Bagayo, detinado karon gagara sa custody sang traffic section sang Sagay City PNP ka report nga may 3 siya ka mga pasero out of 10 passengers nga mga pilason man gagara man sa ospital. Okay. Pero hindi gid man malubagi la sini nga naguman nga mga pilas action ereka. So sa payag siyang driver sa kay Ramonito Bagayo kung paano natabo sa iya panaysayon. Dito kayo nga lazar? Si Ramonito Bagayo. Ikaw ning driver sa siri? Ako. Unsa may natabo kanina? Ganiya sa na sugata na mo ang kuan, gibiris. Tapos ilog niya ang mundalan.
layo pa, nakita na ko siya. Oo. Tapos pagkita, nagdulog lang ko. Tapos siya, yagi kong diretso ang salakyan, diretso sa mga gay, yaging gidusmo. Uy. Sulod isip. Oo. Sabi nyo ha. Ara sintro, yaging gidumo kong salakyan. Uy, yabi, no? Sa ito pa sugatay, gid mo, ikaw, Ara siya sa kundalan, sir. asa padulong? Bakulod. Siya po, pa ito po. Escalante, oo. Escalante. So nakita gini mo siya ka padulong sa mga. Layo, pagkita na ko siya daan. Amo to, nga pagkita ko siya, nagdulog lang ko eh. So pagkaya, iyaham diretsong niya to sa salakyan. So, duda aksyon, Eric, ang investigador nga posible nga natulugan si Dr. Charlotte. Sa iya pagmaniho sini nga salakyan. Kaya bante kalapad sa dalan, wala man siya sugata. Okay. Ang series ganito, wala man ni gani sugata, wala man ni overtake. Pero ang series ay pundo na siya sa iya sini nga dalan. Kung nakita niya nga nagapadulong, ini ang SUV nga ginalantaw yan at nga kalasig katama sa dalagan pakanto siya. Kaya nagdasok din sa ulo sang series mo. Isungay, yung particular sa itsura ito gani isang sining SUV ang iyang nga may makina na blang hood niya na kalapion gina. Wow. Amarang itsura sina aksyonerek ha. So, arak ron sa kustudiya sang kapulisan kaga siyempre imbestigaran may tatlo ka mga pasero ay natumakwa ang pangalan nga mga pilason sa pasero sang series bus. Samtang wala mo na ito makita to si Dr. Charlotte kay abot basi ko maging si kaso man guro itong rikete ang iya Iloy amo ini ang nabawian gid sa kabuhi sa sini nga aksidente action erect. So nagkaroon ng kaso dinatipan man sang Sagay City PNP sa Bansang Traffic and Investigation Section. Ang hambal to sa driver sa series, ano ginagaw ang iyang dalan? Okay, di nakita. Ya, kaya balok ka tadlong ang dalan mo. Okay, na, gin kantuan ta dito. Oo. Tadlong gin ba ang dalan, aksonerek. Gason, wala sa sugata, 4 lane pa. Oh. So, ari siya sa, actually, paiga ng series, kaling kitera na siya sa katapusan, kaling sa outer lane lang. Hindi mo outer lane guro, medyo nalaksam niya outer lane para makalikaw, pero kantuan gin siya sinisang SUV nga pertikadasig bala. Oo. Mo na, kabalaan mo gito dasig, kay man ang impact gin sa series, guhab man na ang pinaka dalom sa iya sininga ulo mo. Gani. Guhab, wasak man ang pion ba ng mga hood kaga lambot na makina sinisang Ford Everest nga SUV. Daw kung kaya budlayan na series kasi nga nagdulog na pundo na ko gani. Yung kantuan, pag ikot hindi niya niya kontrolado kay kadamo magiging kakita na bisa na pasayro na nagapadulong sa ila ang ini nga Ford Everest. Dasig lagan. Ano ng doktora ang driver? Doktor ang driver. Kumano si Doc, wala pa ano si Doc, no? Wala siya mano. Kay ang airbag bala, airbag. Okay. Pag impact yun ang airbag, arata na siya. Kaya actually, ang plastada, siya lang ang may ara report nga iya nga nanay ara sa front seat. Okay. Nasol sa passenger sa set, siya ara man doon sa front seat, ang ilang alalay sa likod. Pero may mga ito nga kainang aligasyon nga duha ka mga ang duwa ngayon ang ini si Jesame Nikos kag ining Iloy nga si Asonseta Brayon ara kuno tanan sa likod. Daw ginapatian lang ba si kon cardiac lang bala ining si Asonseta Brayon kay wala man malo si Dr. Charlotte mo. Pero ang rason man to kay nasuro sa isa kay investigador nga sa traffic nga si Police Senior Master Sergeant De La Paz nga sila nga may airbag amo to nag-ipit sa kay doktora nag-protect sa iya bla mo to nag-protectar kaya kung nga wala siya maano so dako gilwag lima bulig sang airbag aksyonere ka pero nanay ni wala iya maigo sing airbag kasi may airbag mo na sa front seat ang sa backseat kung sa front seat siya
Amo to gani ang balik ati concept siguro basi o sa manok may airbag. Oo. Ambot ko sa likod kay kanang damo ga sila nga sa likod ang duha eh. Ang duha ka pasahero sa likod. Okay. Gasakay. Nakalampos Sa likod sa driver. nakalampos karon lawas sa sulod kay sa tungod sang baskog nga impact kay dasiglagan mo no. Isa ko na siner ka tao ti ara pa gina actually wala to abi si doktora Charlotte kay na ito base kon gina pa nga pa niya magurong iya nga iloy. Oo. O kung base taling sumato sang perte man ni kiti daw ano bala sakit man sa iya nga ang iloy mismo amo iya nabawian sa kabuhi kung halimbawa natulugan di man sa muna ano guro nga basol guro. Gani no. Kasi di ba ni siling ni mo nga mechanical trouble. Abi kay ti kung magsiling ka mechanical trouble daw budlay ko abi tiga bago na isang kuano sang for the rest na eh. Bago ka tama ti daw makasiling kita nga may mga ragid nga lapses sa bahay sang nagamaniho nga dito gisa na kadto sa series. Wala sang overtake mo, wala man may siling nga why may ngagaw paglusot ka nag-overtake, nalang pag-overtake, doon di mo na. Kundi siya daw gid katawhay kung ang series, ang driver pa sa series, siya daw gid katawhay. Kaya kung doktor kay na tumanto, nga perte katawhay, gid katama sa pumadalagan, wala sugata, why may gasunod. No, sila lang gid ang ara sa dalan nga duwa. So kinadto gid saya sinisang for the rest ginawa niyo ni Dr. Charlotte Makasling. So, ang driver, tigindite dito may napatay. Mga nadamo ito kay kabalgin niya. Hindi mo nasala sa driver, nga gindite ng driver. Ate, is-OP na yan. Sa siling ko, amo gina, basta may patay. Oo. Kung sino to namat yan, lang alam mo ito, i-detain mo nga sila pa to namat yan. Lahi mo na ako lahi mo na ibuhi amang driver, kasi may patay nga daan to. Gane, mante. Although nga tayo mabalaan ta managyapon sa investigasyon sa traffic. Correct. Sin ko balo ka, tawag sina under investigation. Kaya mo na siya nga sinalan ng driver, i-detain gid siya na kagang series impound. Kaya mo tabo kay Naxon Erika. Samtang, diri naman sa syudad ng Cadiz, Mansueto out, Disiar in. Oh? Sa order rin sa Police Regional Office 6, kaga nagpakanto sa Police Provincial Office, sa aton sining Nokpo, effective today ang hipe na sa syudad sa Cadiz actually si Police Major Rocky Dishar. Di na siya nakagi man na siya sa una. Nakagi siya sa una sa Cadiz? Nakagi na siya sa Cadiz din. Si Dishar, tapos sa Sailor na siya sa I think daw sa Imamaylan kung basta sa Sword, daw nakasaylo sa Calatrava. And then, sa huli, daw nag-floating status ni siya sa region blank o kung daw nakabalik sa Luzon. Okay. And then, karon naman, ate, balik siya di. Daw, paano siya kuno, daw Miranda Boys kuno mo. Miranda Boys? Oo, Miranda Boys. Miranda Boys. Ano Miranda Boys man? Ang nablang close ko kay RD. Okay. Oo, kasi si RD, diba? Si Brigadier General Rolando Miranda. Tibal ka rin na siya sa una mo. Isa pa ba sa mga Lieutenant Colonel nga mga ranggo daw kalagid man ni sila, no? Napagkatapos makawayas sila sa kwanza sa ilo, maging sila sa mga promosyon. Kung sabagay, guro si Lieutenant Colonel Mansueto, sulusod ba na sa katuwig o doon katuwig sa Cadiz? Mga doon katuwig na siya. Ati, okay ng servisyo ni sir. Ati, magluwas ka okay na, maging ligasiya di, ang mo pati yung traffic. Gani. Oo, itong nadakpan na nga NPA, ito nga during COVID nga may rada, NPA ito mo. Hindi ba kadto si Kwan, din ang assignment ni Mansueto? Actually, ginaayos sa nga sa mga region, balibutan sa Internal Affairs Services. Sa pero wala pa man. Ang pag-ichindi ko, pag-relieve dira kay Mansueto, number one is basi overdue na sa iyang police station. Secondly, basi part pa sa promotion niya naman. Correct. Wala ka, before ka i-promote sa full place, kailangan na may mga key position kung yatang sa region mo. May mga aras yan. Pero sa subong te, aral siya na isinapot. Actually, buwas,
mga launa takna sang hapon, may turnover of command. Okay. Pero sa Nokpo, hindi Nokpo diri na. sa Kadis. Correct, correct. Muna, no, si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, na ang pinakaulihan din nga, nakopla, sa uligan nga Bernes. Kwanto, mga membro to sang Divina Gracia Drug Group. Oo, nga ginaligar nga tisiling niya, pag ito, inang kanang kamay gito si Mary Grace Montañez. Gin-confirm mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto sa aton sina-interview, sila nga gabi nga busla na siya ni Police Major Rocky Dicial. Yan nga ito siniportion sa interview kay Colonel Mansueto. Okay. Actually, rin no, ng kay 2 years na kita abi sa Cadiz. Sa Iningadlaw, no? So par ang may ara kita designation actually rin no, si Dicial na ang mabulo sa aton, Major Dicial. Kag masyam siya sa aton sa COP, diri sa Cadiz. No, so effective man Iningadlaw man mismo. So kita temporarily, tanong po kita Roger, pero anyway, salamat na kita, no, kay may gihatag sa aton nga tasking. So anyway, actually, career advancement man para ni sa ato, no. So salamat makita, no, sa padayon na sa pagsalig ba na sa aton yung mga higher-ups nga commander, no, lalo na sa regional office. So, ang portion lang nga pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Pasalamat siya sa LGU, sa kay Mayor Bading Escalante sa full support yun sa mga pumuluyo, sa mga barangay official, tag siling niya. The most nga pasalamatan ko, Action Roger, ang Action Radio kag si Action Roger, kanangin, bahin gid sa operation perme sa kapulisan. Lingkod sir, wag kita da. Sige na, hindi ka payawan ba? Kaya wala balita ko na. Huwag kagigahalong karon. Lingkod dahil sige tapos mo na lang talaga, plano pa nga sa pista 24, arang ka naon, tagi kaya, lingkod na pagkarangkan, kayo ka na di. May lang kayo, may sinangambal nga, ate. Kuha na to kay Dicial, wa. Bilin ko lang. Si Police Major Rocky Dicial, ari man na siya sa kuna, okay man siya nga si Police. Gani. Tikabay pa, nga maintindihan niya man ang Sitwasyon ko. Tindihan niya na. O sige na, kaya dapat ko report po. Sige, kaya ko na yung report, balita ba informasyon, sige. Sa balita sa aksyon. Ini sa aksyon, mag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita, Sir Roger Goteb. Good luck sa bagong assignment ni Police Lieutenant Colonel Mansueto. Kag-welcome kay Police Major Dicial na magabalik sa syudad sang Cadiz. Damo man legacy na si Police Lieutenant Colonel Mansueto nga nabilin sa Cadiz noon. Sineco, natabo na sa Rosario Heights subdivision. Brand out ko, no? Kasi ma-check sa Sineco da ang area sang Rosario Heights subdivision. Brand out ako, no? Toto Georgine Hunsayda may gabi. Kagay maninoy maay kay maninay Chari Salvacion dira, no? Ga paurok-urok kid pamati sa Action Night Patrol Program. Sakay Jose Bidalda alias Gamay sa Barangay 39, kami ako ni Sonia Bayra na kurok sa Barangay Takuling. Sakay Michael Infante da, may gabi gid Michael Infante ga paurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol kay Ibonoy Butcher dira sa Germany. Para man siya paurok-urok wa. Sakay kumare ko dira Jenny Fidislate kay Manong June Bernasol ga paurok-urok isa pamati yung sa Action Night Patrol Program, no? Kay Nestor Escobedo dira
Kamaro dira kapag porok-urok ka kay Madam Iboni Butcher sa Germany, no? Kay Sparkly, sa kay Bakil Limaco, dira sa Manila, taga Binalbagan ni Sagli. Musubong arat si Bakil Limaco sa Manila, no? Ako maldita, taga-monitor man sa ito, no? Ang report na Action Radio Gotig, Biradurong, si Sarah Masan Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up lunes hasta Biyernes, o pod sa iredikalidad ng mga medical doctors. Kadto ila pamasari na relaxon. Killstorm dira sa Sweden. Sa mga tropang aning may gabi dira sa pamilya Gabilan, Daimuto, Abalahon, Cabego, Felix, Nonoy. Napaurok-urok gid ang mga tropang aning. Salamat gid. Sa dira nga pagpaurok-urok. Alin sa report ni Aksyon na Roger Gotib, sa lawan ng report ni Aksyon, Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Percival Villamor sa report. Prince, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Carlota City Police sa gihapon matawhay ang area nga sa diin Action Eric sa gihapon ang pagbantay sang aton nga mga kapulisan sa Mayor Minty nga mga dalanon. Sa gihapon nagkandak sa gihapon sang checkpoint kag sang pagbantay sang mga papila ka mga loading nga mga tracking, labi na gid sini sang overload. Kag sa diin Aksyon Eric, ang aton kapulisan wala untat sa pag takos sang kataason sang kargada nga tubo. Ilabi na gid sini Aksyon Eric, ginapay baloman sa aton nga mga motorista diri sa siyudad sang La Carlota sang aton kapulisan nga maghalong gid sa mga dalanon. Ilabi na gid sa oras ang kagabihon kay tungod nga ang may ara nga may mga wasak nga mga tubo sa dalanon tunaan sang pagka-aksidente sang aton nga mga motorista. So pangabay sang aton kapulisan nga magahalong gid sa pagbiyahe sa oras sang kagabihon Aksyon Eric agud to malikawan ang ginatawag nga pag-aksidente. Kag ginapaybaluman sa mga driver kag sa mga sindas nga kung sa diin ang ilang mga karga nga tubo kinanglan secured gid agud to nga hindi magkalawigit ang ilang nga karga nga tubo Aksyon Eric sa dalanon agud to nga wala sang aksidente nga magaluntad sa amo nga dalanon sa siyudad sang La Carlota. So liton kita Aksyon Eric sa may banwa iya sang La Castellana. Ang La Castellana Police Station nagkandak man sang operation against sang wanted person Aksyon Eric nga sa diin isa ka persona ang na serbihan sang warrant of arrest sa kasong paglubag sa gawpot sang armas luthang nga sa diin naglubag sa Republic Act 10591 dito sa may sitio Ibid, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental, alas 9 takna sang kagabihon. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Ramel E. Bustamante upod si Police Master Sergeant Nelson Madrinya nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Arnel
katubig Ihilaga, 29 anyos, kaga pumuluyo sa sitio Ibid, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya ginserbihan sa warrant of arrest action Eric sa ni Honorable Sir Clement Hison Fernandez, Branch 63, La Carlota City, sang paglubag naman sang Republic Act 9165 na ko recover sa iya posisyon kag control ang isa ka 38 caliber revolver nga wala sang serial number o kon humid ini siya action Eric kag tatlo ka live amos nga 38 caliber kag ini siya action Eric kag na-recoveran man sang isa ka improvised buga action Eric. So karon ini ang suspetsado ara naunong sa custodial facilities sang La Castellana. PNP kag nagaulat sang kaso nga ginpasaka sang aton kapulisan sang syudad sang Banwa sang La Castellana action Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag kagawad Geoffrey Sapanta kag Honorable Don Gisrel Embultorio kag Kapit Badillo kag ako siya sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka-actions dire sa syudad sang La Carlota, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Percival Villamor, may kapidira sa kay Joy Laurin sa Landoni Compound sa Old Airport Singkang. Alin kay Nonoy Elmer Iliano. Sa kay Baby Yoki da, may kapigid ha, Baby Yoki. Upodya si Inday Rona Rihida Traba. Gapa Urok-Urok man. May kapidira kay Sir Army Major Lance Medina and family, Gapa Urok-Urok kid sa Action Night Patrol. Ang kompleto kami nila kung hindi sila ka paurok-urok pamati. Kay Judy Delmo, magabi nila kay Judy Delmo ha. Mahalin nila nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Hindi man ang kompleto ang gabi kung hindi sila maka paurok-urok pamati. Salamat kidira sa imo sini nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. A report ni Action na Roger Gotib giradulong siya sa kaluan sang Santon Plaza Coffee Mix. Lily King kagsakay Jamaica Antulo paurok-urok ito. Pagkabalik ang Action Night Patrol, pagbalik na ito, balik ang report na Action dyan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang hindi nga bahin ang ginadulong sa inyo sang bagi. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kalimpangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala
sang hinadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong barangay, balikan ta si Aksyon na John Diaz sa final report sa ato sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa balikan report. Please kamak. Ang adlaw aksyonerik nagsugod na kuntaning implementasyon sa nga panibago na naman nga experimental rerouting diri sa syudad sa Bacolod nga kung sariin ginalauman nga mga dipasahe nga jeepney nga gikan naman sa surgabahin sa syudad ang magalabayo kon magadiretso diri sa dalan Gatuslao kag didto magaliko sa bahin naman sa South Capitol Road lamang makadulong sa nga dugang nga mga pasahero dito sa Ayala Mall Aksyonerik. Ang pinakatinutuyo sa sinigang panibago nga experimental rerouting nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. O galing sunod diri kay Mr. Jesse Ortega sang Siston Aksyonerik nga ilan obserbaran nga wala ni isa ka jeep nga gikan sa sur nga nagsunod sa experimental rerouting. Ginpatag rin ni Ortega nga hindi abi compulsory or mandatory ni voluntary lamang sa bahin sa mga driver kung gusto nila ay magbiyahe pasulod dito sa may Gatuslao padulong sa may Ayala Mall agud nga kung may mga pasahero sila abi kinahanglan nila sang sticker o kung karatula dira nga nagapamatuod nga sila ang magabiyahe padulong man o kung sa pagsunod aksyon Eric sa rerouting nga ginatawag. Pagpatag rin ni Ortega, actually may 38 ka mga jeep nga ginatalana nga gikaraman sa may Sumag, mayara 15 abi sa may Alihis, mayara 10 man sa may Barangay Tangob kag mayara man sa Singkang nga muning numero ang iyang naibaluan ang muning ilagin istoryahan tinalikdan nga semana sang sila ang nagpatigayon sang pagsinapulo po ang tagdumalahan sang Ayala Mall Aksyonerik kag of course ang lokal nga gobyerno man sang syudad sa Bacolod pero sa gyapon positibo diri si Ortega nga base sa ulihi mayara gid mga driver nga magsunod sa experimental routing nga ginapatigayon sa syudad sa Bacolod. Subong sila nga day, sir, ano na sir, na-start sila nga mariroute, dari malabay? Actually, nandun na sa kantin, nandito ang mga sikog ang sumag na hindi naman natuloy na papasilot yung mga sa tao. Oo. Kung hindi ka hindi man natuloy, panin yan ng panalunan, mga voluntary lang. Okay. Sumusunod. Dahil hindi na kung may yung sikot yan ang manatuloy.
Actually, kamatian si Mr. Jesse Ortega sa ito naman nga interview. Balita gikan sa patrola ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasulto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan sa imo sila report there at ang kabugusan nga pagpangalaga sa Sulat Patrol Program. Lunes nga edisyon, magatako pero temporaryo balik ini buwas Martes. Upod kay Loverboy Action Marlon Hinabayan. Ato sa lima patrol lang yun at reporters in action nga napangalaga yung kabay sa kay Action John Diaz. Percival Bilamor, Roger Gutib. Action Papang Nixon Tahom ang mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Manwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kala sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagad ng Korman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, yung makalipat, antis magtulog, magpakamuyo. Sa iyo pa pakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!